Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kun mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. And Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, impunto las 5 ang takna sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan rin naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bago. Mainit-init pa ang mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 10 sa bulan sang Enero, 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines. 21 anyos nga lalaki sa syudad sang Kabangkalan, Buena Mano nga naaresto sa Western Visayas sa unang adlaw sang election period. PRO6 nagkatag nga ginausisa sa checkpoint ang mga motorista nga nagasakay sa pribado kag papubliko nga salakyan. Samtang pagbalasa sa mga Chief of Police sa Western Visayas, kabahin lamang sang career enhancement sunod sa PRO6. Aki Quadra Robbery Group suspitsado man sa pag-hold up sa crane operator sa Barangay Vista Alegre tinalikdan nga tuig. Jundel Raffles nagipatay sa Barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Natala na kung taning ay by-bust antes gipatay sang Sabado. Pagtublok sang booster shot batok sa COVID, buksan sang Kapitolyo sa mga empleyado kag sa publiko halin buwas tubtob sa Webes. Samtang nagmalfunction nga heater, ginalantaw nga gintunaan sa sunog sa Dejesus kapanalgan nga apartment sa New York City, USA kung saan 19 ang nagkalamatay. Amoy at mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo, Dejesus, Madrigal. Sa detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita, isa ang naresto nga violator sang election gun ban sa bilog nga Western Visayas. Kadungan naman sa unang adlaw sang election period. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe sang Kabangkalan City Police Station, si Christopher Gaisen, 21 anyos kag residente sang Barangay Orong, Kabangkalan City, ang nakuhaan sang caliber 38 revolver kag duha ka bladed weapon sang ginparahan sa checkpoint sa Barangay 9. Las 9 antak na kagabi sang ginpaparahan sa mga polis ang tricycle. Nagpundo ini kag ginpangayuan man sa mga papeles sa ginamaneho nga tricycle. Apang wala sang may ipakita. Sunod sa kay Cruz, may nakitaan ang mga polis sa nagalabaw nga handle sang armas sutang sa bag sa nagasakay nga si Gaisen. Gani ini ang ginusisa kang nagtuad nga ini ang armas lutang. Nakuha sa pang-idakop sini ang caliber 38 revolver nga may 5 ka live ammunition sa sulod sang cylinder kag 2 ka bladed weapon. Sunod sa kay Cruz, wala man sa mapakita nga dokumento si Gaisen nga lisensyado ang dala sini nga armas lutang. Nakahunong na ini sa Kabangkalan City Police Station kag magapatubang sa
sang kaso ng paglapas sa COMELEC Resolution 10728 o kung ang COMELEC gun ban kag violation sa bahin sang Republic Act 10591 o kung ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Nagpanugyaman ang hepe sa mga pumuluy nga magkoopera sa COMELEC gun ban kag hindi na lang magdala sang armas tutang kag bladed weapon bangod ginadumilian ini sa karon nga nag-umpisa na ang election period. Ito mangkot ang atong tropa kung may ara sila pertinent documents regarding sa kanilang tricycle. So dira nakita sa nga aton na kapulisan na ang handle sang putil fruit loading do nakwa bala pag bukas na sa iyang belt bag. So dira nakita sa nga aton pulisan. So ginta mangkot siya kung ano nang ara sa iya bag. So they parang ginervyos na siya nagakos na dira nakita na niaragid mo siya armas. Ang kabay sa pagpahid ni Police Lieutenant Colonel Raymond La Cruz, ang hepe sa Kabangkalan City Police Station. Ginatag sang tagpamaba sa Police Regional Office 6 nga wala sang pili ang mga kapulisan sa mga ginausisa sa checkpoints, nagasakay man sa pribado o kon pampubliko nga salakyan. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tanan nga mga nagasakay sa salakyan pribado man o kon pampubliko nga nagalabay sa COMELEC checkpoints ang checkeron. Suno kay Soles, plain view doctrine ang gina-apply sa pagchecker sa mga salakyan kung sa diin hingyoon nga ipanawag ang bintang na agod nga ma-check apang kon makita nga mayara sang armas lutang kag bladed weapon. Papanaugo naman ng ang mga sakay kag checkero ng salakyan. Suno kay Soles, ang mga madakpan nga may lisensya ang paghupot sang armas lutang ang magapangtubang sa gihapon sang kaso nga paglapak sa COMELEC Resolution 10728 o kon ang COMELEC gun ban. Apang ang mga exempted ang dapat nga magpresentar sang Certificate of Authority nagikan sa Committee on the Ban on Firearms and Security Personnel. Ginpayag man ni Soles nga wala man sang rason nga hindi makahibalo mga pumuluyo sa ginapatigan nga checkpoints para sa COMELEC gun ban bangod madamo na mga interviews sa ginapatigan sang media agod nga maglapta ang impormasyon. Sunod diri hindi man marason nga wala nakahibalo bangod apisar sini ipatuman sa gihapon ang nakasaad sa layi. Yes, Bomberlin, wala kita pili. Private vehicles, public utility vehicles, motorcycles, tanan nila gina-check naton once nga mag-agi sa aton nga mga COMELEC checkpoint. And ang gina-observe man naton dira is limited lang kita sa plain view kung sa diin na wala kita sa may ginaukay nga mga gamit sa aton nga mga kaukuran. Ang kabayan sa pagpayag ni PRO6 spokesperson Police Colonel Arnel Soles. Samtang gimpahag naman sang tagpamaba sang Police Regional Office 6 nga ang reshuffling sa mga kapulisan labi na gid sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo ang kabahin lamang sa career enhancement sa mga kapulisan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ipagsining nga ang mga Chief of Police nga nakatiner o kung makatiner sa ila assignments sa isa ka tubtob, duha ka tuig ang gina-reshuffle para sa career development sa mga kapulisan. Naibulaan nga napulo ka mga hepe sa police station sa probinsya sa Negros Occidental ang ginbalasa, epektibo suwong nga adlaw. Naalakip man sa relieve ang Provincial Director sang Nokpo nga si Police Colonel Roy Palge kag ginbusan ini ni Police Colonel Leo Pamitan. Sa karon wala pa sang bag-ong assignment ining si Palge. Sa mga reshuffling naton, ang mga chief of police naton nga more than 1 year or 2 years na sa ilang mga respective assignment, so umoy na siya ang gina-reshuffle in preparation para sa coming election. Ang kabahin sa pagpag ni PRO6 spokesperson Police Colonel Arnel Solis. Nagapasalamat ang anay pinuno sa Provincial Learning, Doctrine and Development Section sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo nga ini ang ginisign bilang bagong hepe sa Calatrava Municipal Police Station. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Jovito Bose, nagapasalamat ini sa pagsalig nga ginhatag sa Provincial Office sa iya nga magapungko bilang officer in charge ang nasambit nga police station. Ginakabig man sini ang isa kapag panghangkat ang bago sini nga assignment kag isa na diri ang pagpatuman naman sa security kag peace and order sa nagahilapit nga election period. Apang santo man sa assessment sini nga matawhay man ang banwa sang Calatrava, nagalaw man ini nga mangin maayo ang relasyon sini sa mga personnel sang Calatrava Municipal Police Station kasubong man sa mga pumuluyo sang nasambit nga banwa.
Thank you sa mga kwan na aton nga hierarchy sa PNP Provincial Quarters ng Negros because for their confidence nga kapungko ta di SOIC of the mga Calatrava Municipal Police Station at the same time to the LGU ng Calatrava. It is because for their trust and confidence also and with regards sa peace and order situation naman for the upcoming national and local election. Ang kabayas pagpayag ni Police Major Jovito Bose bago nga hepe sang Calatrava Municipal Police Station samtang ginabaton man sang bago nga pinuno sang Provincial Learning Doctrine and Development Section Chief sang NOCPO mga pagpanghangkat sa environment sa bago sini nga assignment suno kay Police Major Jake Barila nga nay pinuno sang Hinigaran Municipal Police Station ginabaton sini ang iya nga bago nga assignment kalakip na ang bago nga pagpanghangkat sa paghimo sini sang iya nga mga trabaho ginpayag man sini nga pagatutukan niya sa bago sini nga assignment ang mga training sa kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental Police Provincial Office. So far sila okay man. Officers may come and go. Kung ano mga bagong challenges, kung mga bagong assignments, brata natin yung trabaho. So, new assignments, new challenges, bagong mga environment, we will cope up ang mga officers. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Jake Barila, binuno sang Provincial Learning Doctrine and Development Section sang NOCPO. Samtang ginalantaw sang punong barangay sa Barangay Vista Alegre sa syudad sa Bacolod, nibaloan sang ginatudlo nga leader sang Aki Quadra Robbery Group. Nga ini ang pagapatyon sa adlaw nga ini ang gintiro kang nasapuan sa higad sang suba sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, syudad sa Bacolod, pasado las 7 sang aga sang Sabado. Sa interview sang Bombo Radyo kay punong barangay Jose Maria Leandro Linde de Leon, ipag sini nga wala pa duha ka bulan pa lamang nga nagarenta sa balay ang nasabit na grupo santo man sa pagpangusisa sini sa palibot. Sunod sa kay de Leon, wala nakapahibalo sa iya ang tag-iya sa townhouse sa Villa Homes nga gintinaran sa mga grupo nga may nagaarkila diri. Ulihin na lamang sini nga nibaloan sang gabi matapos nga matabo ang krimen. Sunod diri ang nibaloan na lamang nila nga may napatay na kaga hindi man nila kilala. Apang ginatudlo nga residente sa Villa Homes, Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Gimpahig man sa punong barangay nga may gin-report man nga maging kuha sa nasabit nga balay ang duha ka mga nagasakay sa motorsiklo kang may dalaman nga salakyan. Asunod sini ang pagkasapo sang bangkay sa ginatudlo leader sang grupo nga si Arnold Aki Quadra sa higad sang suba sa Villa Angela Subdivision. Gin-report man nga may nagluntad nga pang-inkwentrohanay unsa ding ginpadulungan man sa mga kapulisan. Santo naman sa kay sunod naman sa kay De Leon, ginhambalan na sini ang mga pumuluyo nga kon mayara nga makita ang maini nga kamalambalahan nga nagakatabo sa ila barangay, dapat manugid kag barangay na ang makaibalo sa pagpangusisa sini. Sunod man sa punong barangay ni Buloan man sini santo sa report ng police. Ang ginatudlo man ang grupo nga may kaymuan sa pagtiro sa driver sang crane bangod kawaton sa maini ang motorsiklo ang ginaparihan sa driver kag ginkuha pa sa maini ang 1,500 pesos nga kwarta sa driver. Nag-ayo naman ang driver sang crane matapos na makaangkon ini sang pilas sa alatrason. Nagpanawagan man ini sa mga residente nga magpahibalo man kung may yara sang bag-o nga nagapuyo sa ila lugar agod nga mausisa man ini angot sa ila sini nga background. Actually, ang among the area, grupo na nag-artila na ba? Less than 2 months ko lang i-verify naman sa mga tupad balay. Okay. Less than 2 months. So, wala agad sila ni ang owner sa townhouse. So, ay nag-report na may nag-artilada or whatever. Wala agad. Ang kamay sa pagpahay ni punong barangay Jose Maria Leandro Linde de Leon sa Barangay Vista Alegre sa syudad sang Bacolod. Ginpayag man sang Deputy Chief sang Murcia Municipal Police Station nga patigayunan kuntani sang bypass operation si John Del Raffles nga isa sa mga magpakaisa na sapuan patay sa dalan sa tunga sang campus sang Tubo sa sitio Lango, Barangay Blooming Treat, Banwa sang Murcia sang Sabado sang aga. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, ginpayag sini nga si June Del ang ginreport sa mga barangay official sa Barangay Blooming Treat nga masami nagalagaw sa nasambit nga barangay 3 ka bulan antes pa
pa man matabo ang pagkasapu sa iya sa nasambit man nga barangay. Sunod diri ginaligar man sa mga opisyales ang barangay nga positibo man nga nakita sa mga ini nga nagabaligya sang illegal nga droga si John Del sa lugar. Nalakip man sa drug watch list ang Murcia Municipal Police Station ang sambit nga persona. Samtang si Lionel Raffles ang ginapahayag nga kabahin sang Aki Robbery Group. Apanggin kakibot man sa mga kapulisan sa Murcia ang natabo diri. Sunod kay pasyente na recover sa crime scene ang 5 ka empty shell sang Super 38 caliber 38, 4 ka empty shell sang caliber 45 kay isa ka empty shell sang caliber 30. Sunod ka sa Deputy Chief wala nagin pa autopsy sang pamilya ang bangkay sa magpakaisa nga Raffles. Sa karon nagapadayon naman ang pag-imbestigar sa Murcia Municipal Police Station agud nga matumod ang motibo kay ang mga nagpatay sa mga biktima. Per information dia sa Barangay Blumentritt ini si John Delia naspata na di saya daw something naga-deliver pero hindi lang confirm grade but gakadto di saya ga libot-libot. So ang expected isang aton nga mga opisyalis sa barangay sa ga-deliver sang drug. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Frankie Pasyente, Deputy Chief sang Murcia Municipal Police Station. Samtang kaina sang aga, gin-claim na sang pamilya ang bangkay ni Rene Boy Dasilio sa Barangay 35, Bacolod City ang ginpatay sa Purok Malipayon, Barangay Atipuluan, Bago City sang Sabado sang aga. Sunod kay Police Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief sang Bago City Police Station, nagbalibad ang pamilya ni Dasilio nga ipaidalom sa autopsy examination ang bangkay. Utod mismo sang aton nga biktima kaging dala nila yung kuha nila ang bangkay o sa kapuniraria sa Bacolod kay diretso nila kung ipalubong. Wala na sila plano, amo na lang nila kung mga desisyon ipalubong nila diretso ang bangkay. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Joseph Haron, Deputy Chief sang Bago City Police Station. Samtang nagapabilin sa Alert Level 2 ang syudad sa Bacolod, apang may ginadihon sa Corona Bacolod Emergency Operations Center na baguhon ang travel guidelines sa syudad sa Bacolod bago nag-focus sa maini sa prevention measures kadungan sa nagasaka nga kaso sang COVID-19. Sa interview sang Bombo Radyo sa kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical, Data Analysis and Management of the Emergency Operations Center Task Force, ipayag sini nga nagapabilin sa Alert Level 2 ang alert system sang syudad apang EOC ang nagatutok sa preventive aspects gani sa Lunes sa madason nga semana. Mapatigan sila sang meeting kaupod man ang mga barangay chairman kag BHERTS nga na-assign sa kabarangayan agud nga ma-intensify ang task force disiplina, visibility sang uniformed personnel, rekorida sa mga barangay, pag-intensify sa vaccination drive labi na sa booster doses kag gina-master list na sa karon ang mga high risk nga wala pa nabakunahan kaangay sa mga katigulangan. Samtang ipahayag naman ni Surungon nga santo sa EO number 1 ni Mayor Ivelio Beng Loredia nga ang travel sang authorized person outside residences sukon ang poor ang hampered kag ang mga apor nga fully vaccinated card lamang ang kasubong man ang vaccination card or vaccination certificate lamang ipakita apang ang partially vaccinated ang dapat nga magpakita sa negative RT-PCR test. Sunod sa kasurungon ginapilar nila sa karon nga ang travel guidelines ang alalangay sa mga non-apor kag apor. Sunod diri dapat naton nga halungan nga makasulod ang Omicron diri sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental bangod nga mas makalalaton ini kag bisan ang fully vaccinated ang mahimo nga matapikan. Definitely, sa subong sini, sa EO ni Mayor, sa EO number 1, ang apor ng aton nga biyahe unhampered. But again, ang restrictions nila is this. Kung ang imo nga apor fully vaccinated, pakita mo na imo card. Kag ang imo vaccine. Okay? Pero kung unvaccinated, RT-PCR kagidya. So, ang apilar naton sini, na kung pwede ang apor sa ramahon tatanan, kung kailan naman lang yung RT-PCR sila tanan, yung RT-PCR ta. No? Pero ina siya, i-discuss man naton ina sa hadol ta sa Lunes nga ni sa Emergency Operations Center. Ang kamay sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data Analysis and Management sang Emergency Operations Center o kon EOC.
Sumugod buwas nga adlaw, buksan na sa provincial government sa Negros Occidental sa mga empleyado sa Kapitolyo. Kag sa publiko ang pagtublok sa booster shot. Sa interview sa Bombo Radio kay Negros Occidental Provincial Administrator Atty. Fernando Diaz. Umpisa na buwas nga adlaw iniro 11 October 13, ang probinsya ang magapatigayon sa pagbakuna sang booster shot sa mga empleyado sa provincial government kasubong man sa mga pumuluyo nga luyag magpatublok sini. Suno kay Diaz mahimo mag-walk-in ang mga ini sa Negros residences. Ang mga nakakuha sang second dose na nakaligad niya 3 ka bulan ang mahimo na nga magpatublok sang booster shots santo man sa guidelines na ginpagwa sang Department of Health. Booster shots, no? As you can see now, ang mga provincial employees natin are already being requested to have their booster shots at as soon as time possible because especially subong mga arang Omicron, it's considered to have infected even those na naka-fully vaccinate na. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Atty. Fernando Diaz. Samtang sa iba pa inato nagapanguna nga balita hulaton sa Police Regional Office 6, ang direktiba nagikan sa National Headquarters angon sa luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga restuhon kag prisuhon ang mga estudyante nga wala mabakunahan batok sa COVID santo man sa nauna nga pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang Philippine National Police ang governed sa mga pagsulundan, gani ginaulat pa nila ang mando nagikan sa National Headquarters agud nga may basehan ang mainis ang pagsulundan sa pagpatuman sang mando sang presidente. Sunod sa kay Solis, sa karon wala pa sila nakabaton sang order magapabulig ang mainis sa pag-edukar sa mga wala pa mabakunahan sang advantages sa bakuna kasubong man nga engganyohon ang maini nga magpabakuna na. Nagapati man ini nga ang matag nga pag-eksplikar sa mga pumuluyo kung ano ang bakuna kag importansya sini ang makabulig sa pag-engganyo sa maini nga magpabakuna. Nagpanuwagan naman ini sa mga pumuluyo nga wala pa mabakunahan nga magpabakuna na kag ang bakuna ang nagahulat na lamang sa respective nga local government units gani nga magpabakuna na bangod ini ang scientifically proven nga proteksyon batok sa COVID-19. Clear nga pag-explain sa ila, no, yung education information na maintindihan din nila kung ano ang mga advantages kung mayara sila bakuna and kung ano ang mga disadvantages pag wala sila bakuna, no. So, amo gina ang pinaka-importante kay kung nataw nato na wala na kita sinimahimo mo sa pinapakatubang naton subong COVID-19 pandemic. Ang kamay sa pagpag ni PRO6 spokesperson Police Colonel Arnel Solis. Liwat nga naaresto ang isa ka lalaki nga nadakpan na sadto sa bypass operation, higit patigayon sa Bacolod Police Station 8 sa Puro Kahirop, Barangay Singkang, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8, ginpayag siningang arestado ng kilala kay John Didoyco, 33 anyos sa residente sa Barangay Alihis, Bacolod City. Nakuha sa paghinakop siniya ang 9 gramos ang suspected shabu, kaya ginabanta nagabalor sang 61,200 pesos. Suno kay Puerto, nakaagi na ini nga nadakpan sa paglapas man sa Republic Act 9165 o kana Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Apang ginpayag ni Didoyco nga na-dismiss ang kaso sini. Santo sa Station Commander, nagpatigay ng mga inisang test by kag positibo nga ng baklan sang illegal nga droga. Nakahunong na ini sa karon sa Police Station 8 kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang aton subject si John Ray Didoyco, 33 anyos, separado sa asawa. So, ang aton nakuha sa iya, more or less mga 9 gram. Ang standard price, mga 61,200. So, natigayon niya siya sa Puro Kahirap para kay Singkang. Yes, ma'am. Bali, nabaybas mo na sa una. Sa iya na-dismiss ang kaso. So, ang pagkuha siya iya, nag-test by tanay sa iya, may nabakal. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Samtang dugang nga balita, dako pa isa ka 42 anyos nga lalaki sa ginpanigayon nga drug bypass operation sa banwa sa Binalbagan, Negros Occidental. Ang suspetsado nga kilala kay Foresto Prospero, 42 anyos kay ini nadakpop sa ila mismo nga lugar sa crossing Sumakwil sa may barangay San Jose, banwa sa Binalbagan. Nakuha naman sa pag-inakop sa suspetsado ang anong tanan ka sa isang suspected shabu, isa ka pouch ka itom nga Kawasaki nga motorsiklo nga wala sa nagakaigo nga dokumento. Si Prospero ang nakahunong na karon
sa Binalbagan Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Arestadong isa ka wanted person sa kaso nga alarm and scandal matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa Banwasang Ilog, Negros Occidental. Ang suspetsadong ginkilala kay Ruben Vidal, 45 anyos, may asawa, residente sa Puro Cori, Barangay Tabo sa Banwasang Ilog. Ang warrant ang gin-issue ni Honorable Mavel Maharukon, presiding judge sa Regional Trial Court Ilog Candoni Branch, kaya ginpanaog sini nga Enero 7, 2022. Sa karon si Vidal ang nakahunong na sa Ilog Municipal Police Station. Samtang liton kita sa New York City, New York, United States of America. Nagmalfunction nga heater ang ginatudlo nga rason sa pagkasunog sa isa ka apartment sa Bronx sa New York City kung sa diin 19 naklamatay kalikip ng siyam ka mga kabataan. Sa interview sang Bombo Radio kay Bombo correspondent Liv Severino, ipagsining masyado katugnaw sa karon sa New York o sa din nagadangat sa 20 Fahrenheit o sa din ang malfunctioning heater ang ginakahalinan sang kalayo nga nagtuga naman sa sunog ang nagumpisa sa second floor o kung third floor sa nasabit nga edifisyo. Napabay na naman nga bukas ang portahan sang kwarto ang ginhalinan sa kalayo gani nga badasig nga nagdako ini. Gilo naman nga napalong ang kalayo bango 200 ka mga firemen ang nagbinuligay tubtob nga ma-fire out. 19 naman ang nagkalamatay kalikip ng siyam ka mga kabataan samtang masobra sa 60 ang nagkalasamaran ko sa diin 30 diri ang ginpangdala sa hospital kag pila diri ang critical karon ang ila sining kondisyon. Suno pa kay Severino ang kalabanan nga nagkalamatay ang nagkala-stranded sa fire escape sa building matapos nga magpalanaog sa nagakasunog nga building. Ipahag naman ni Severino nga santo sa statement ni Eric Adams, ang alkalde sa New York City, nga ini ang pinakadako nga natabo nga sunog sa sulod sa 3 ka dekada. Samtang sunod diri, madamo naman ang nationalities nga nag-estar sa nasabit nga apartment. Apang wala naman sang nabalita nga may nagapuyo nga Filipino diri. Bangod sa tuman nga katugnaw kag paulan sa snow sa nakaligan nga adlaw nga nagdangat sa 6 inches. Kag nag-ulan naman, mahimo nga nagtuga ini sang block ice sa dalan sang New York. Kag sa ato na katapusan nga balita, kadto naman kita sa Tokyo, Japan. Nagsaka sang 15 kapilo ang kaso sang COVID-19 sa Tokyo, Japan sa sulod lang sang isa ka semana. Kasunod sang pagluntad sang 6th wave sang COVID-19, tugas ang padayon niya paglapta sang Omicron variant. Suno kay Bombo International Correspondent Josel Palma, masobra na sa 1,000 ang kaso sang Omicron variant sa Japan. Na-record naman sang pungsod kahapon ang 8,480 kapanibago nga kaso nga amo ang pinakamataas sang Setyembre. Bungod sini ang Hiroshima Prefecture kag mga katupad sini nga lugar ang ginpaidalom na sa quasi state of emergency nga nagumpisa kahapon Enero 9 tubtob na sa Enero 31. Sa quasi state of emergency, ang mga dining establishments o restaurants ang ginapanubuan ng business hours kag ginadumilian naman ang pagserbis ang alcohol. Nagapatuman naman sang curfew ang Japan agud nga malipitahan ang hulag sa mga tawo kag mas mangin mahapos ang contact tracing. Ang reported infected sa coronavirus diri sa Tokyo nagtaas ang 15 kapilo sa sulod sang isa ka semana. Suno sa cases of infections nga kun sa diin ang pungsod nagsulod sa ika-6th wave sang pandemic. Subong bungbuan sobra na kita diri 1,000 cases sang mga Omicron. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan. Samtang ginalantaw sa karon nga ang surge sa Omicron variant ang nagikan sa US military base sa Okinawa kag Yamaguchi Prefecture. Inibangod ang mga US military forces ang wala gina-require sang COVID test sa pagsulod sa Japan sang tinalikdan. Sa karon ang US forces ang naka-record na sang 302 ka mga kaso sa Omicron variant kaya ang cumulative COVID cases ang na-record ang nagdangat na sa 4,853. Suno kay Palma, madasig ang paglaton sa Omicron variant kay nakita ang cluster sini sa mga US military bases. Bungod sinigin, istrikto naman sa Japan ang testing sa mga militar nga nagasulod sa pungsod. Suno sa gobernor sang 3 ka prefecture, nagasuspitsa sila nga ang paglaptas sang COVID-19 infections naghalin sa US bases sa Okinawa kag Yamaguchi nga nagresulta sang pagtaas ang local infections. Ang US forces personnel nga nag-abot diri sa Japan can exempt abi nila ini sa corona testing sang pag-abot nila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan.
Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo mo ito ang mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, yari anay atong panubalikan ang aton sa mga headlines. 21 anyos nga lalaki sa syudad sang Kabangkalan, buwan na manong nga naresto sa Western Visayas sa unang adlaw sang election period. PRO6 nagkatag nga ginausisa sa checkpoint ang mga motorista nga nagasakay sa pribado kag pampubliko nga salakyan. Samtang pagbalasa sa mga Chief of Police sa Western Visayas, kabahin lamang sa career enhancement sunod sa PRO6. Aki Quadra Robbery Group suspetsado man sa pag-hold up sa crane operator sa Barangay Vista Alegre, Tanalikdan nga tuig. Samtang Jundel Raffles sa gipatay sa may Barangay Blumentritt sa Banwa sa Murcia, natala ng kuntani nga ibaybas antes gipatay sang Sabado. Pagtublok sang booster shots batok sa COVID, buksan sang Kapitolyo sa mga empleyado kag sa publiko halin buwas tubtob sa Webes. Nag-malfunction nga heater, ginalantaw nga gitunaan sang sunog sa 19 kapanalgan nga apartment sa New York City, kung sa diin 19 ang nagkalamatay. Amoy ito mga kabombo aton si pagdulong sa inyo sa mga lalako bago, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 10 sa bulan sang Enero tuig 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition po naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldy Forro II kag Bombo Jazz Dejesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis naging padala sa aton si maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis may tigulo, respetuhanay lang. Alert level number 3 na ang National Capital Region. Kabay ini maghatag sa aton sang isa ka leksyon. Hindi lang sa Negros Occidental kundi pati sa aton nga mga Bacolodnon. Hindi naton manigar nga may mga kauturan kita nga padayon sa pagpakatiga. Nga mi ano ka kumbinsi sang gobyerno nga sila magpabakuna, may mga rason gid nga ginatindugan nila. Sa amo sa sini nga sitwasyon, nga may bago naman nga variant nga mo ang Omicron. Dapat maghimo gid sang nagakigo nga desisyon, agud hindi na maglala ang problema sang aton nga nasyon. Respetuhan na lang kita sa tagsa-tagsa. Kung ginatindugan ninyo nga hindi gid magpabakuna, ginahimo na sang gobyerno ang tanan, agud ang tanan nga pumuluyo maproteksyonan. Kabay nga hindi naton ang gobyerno pagbasulon kung malatnan kita sang virus sa palaabuton. Wala na sang dapat nga basulon kundi ang aton tagsa ka mga kaugalingon. Ang ini nga panguna-una ang pananaawan ang ipadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.